Kag sa number 1, 14 ka mga pamilya nga may himata sa Middle East nagapangayo bulig sa Bacolod City Hotline kag help desk bangod hindi nila makontak ang ilang nga mga himata sa Middle East kasunod sang kinagamo karon didto. Nagbutang syudad sa mga talatapan kasunod sang pag-atake sang Israel kag US sa Iran nga nagresulta man sa pagbalo sang Iran sa mga pungsod nga may military base sang Estados Unidos. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga madamo sang Bacolod nun ang nagaobre sa Middle East. Rason nga ginpatukod ang hotline kag help desk agud mabuliga ng mga OFW nga nagakaapektuhan sang gyera. Sa record sang help desk kaina sang aga, may mga pamilya ang personal nga nagpadulong sa ila talatapan, samtang iba naman nga nagpangayo sang bulig pinaagi sa ila hotline. Ang ilang nga mga himata nagatrabaho sa Qatar kag Saudi Arabia. Sa 14 ka mga OFW, 12 diri na contact na sang syudad kag safe man sila. Samtang may isa naman kataga Isabela ang nagpangayo sang bulig sa Kapitolyo paagi man sa ginpatukod sini nga hotline. Ginsiling ni Attorney Ray Fernando Diaz II, ang Provincial Administrator sa Negros Occidental, nga ang amo nga persona ang magapadulong kuntani sa Riyadh agud mag-obra. Apang bangod sa nagakatabo nga gyera, gin-cancel ang ila flight sa Hong Kong pa lang. Dugang ni Diaz ang probinsya na lang mismo ang maghahatag sa iya sang inugpite agud makapauli na ini sa probinsya. Sa mga may himata nga yara sa Middle East nga may kabudlayan sa pagkontak sa ila, makiangot lang sa mga hotlines sa syudad kag sang probinsya nga yara sa inyong screen. Desk ng hotline because we know that there are a lot of OFWs na halindiri sa aton sa Bacolod. So we just want na in case there are things that The time has come we for a can grand coordinate celebration of unity, national agencies. discipline, and So excellence. far, Of this damo historic naman crowd, kami the na region once again rises as one community. comments as well as With a shared status passion for sa sports condition and a sa collective aton ng mga dream of OFWs na dito sa greatness. Middle East. Ito nga Facebook page sa province nag-post na sang mga contact numbers for our employees nga sa help desk. For now, no, ang nakatawag sa aton isa pa lang, no, from Isabela nga malakatani siya sa Riyadh, but sa Hong Kong pa lang gin-cancel ng ilang flight and they were sent back to Manila, no. We are trying to coordinate with the person and tigaan natin assistance kay para makapuli, no, wala siya inugpliti going back to Negros Occidental.